kadungan kag magagahumsing matarong sa mga imo. Magasimba sa imo, Ginoo. Kabay nga sa iya panahon magluntad ang pagkamataro. Kagang kauswagan magapadayon samtang nagasanak ang bula. Ang iya ginarian magalapot halin sa isa kadagat tutup sa isa. Halin sa subay Eufrates tutup sa upong sangguta. Magasimba sa imo, Ginoo. Ginuwas niya ang mga imol na nagapanawag sa iya. Kakang mga nawatan, kakang pinatumbayan. May kaluoy siya sa mga maluyak at imol. Ginuwas niya ang kabuhi sa mga nawatan. Magasimba sa imo, Ginoo. Ang tanan mga puso magasimba sa iyo, Ginoo. Ginabantala sa ato ni San Pablo nga ang kaluwasan hindi lamang palanugliyon sa Israel kundi anuman sa mga Hintil. Ang piyesta sa Epifania nagakilala nga kita tanan mga manunugli sa ginharian dira kay Kristo Jesus. Ang ikaduha nga balasahon. Balasahon kita sa sulat sa